Baukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome, welcome. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Lunes, a beautiful day of Monday, mga kabombo, no? Petsa 7 na kita karon sa bulan sang Marso 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatune na sa aton sininagasigabong nga frequency, ang 630 kHz, 630 sa lilusuan sa inyo sintag sa kamaradyo, no? 630 kHz. Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com. Sa aton sin local website, aton sin nga local website, www.bomboradio.com/bacolod. Kag syempre pa mga kabombo sa aton sin mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, pwede sa kamo gihapon maka-enjoy mga kabombo nga crystal clear nga live audio streaming, no? Pinaagi lamang sa pag-download sa aton siniiyang Bombo mobile app, mga kabombo. Kaya na kamo dira sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati
sa aton si Masuki ara na kamo dira sa aton sining Bombo mobile app sa tagsa ninyo ka cellphone. Once nga downloaded na ang aton sini iyang Bombo mobile app, well, wala agad dya problema mga kabombo, no? Sa gihapon, ma-enjoy ninyo kami bisan live audio streaming lang, no? Kay ka, gid, crystal clear nga live audio streaming mga kabombo ang inyo siniiyang mabatian, no? Crystal clear nga live audio streaming. So, sa mga nagapamati na dira sa aton siniiyang live audio streaming via your cell phone, via our Bombo mobile app, hello, and good afternoon. No? Sa mga wala pa dira naka-download, download din na baya ang inyo sininga cellphone, no? Kinanglan ang inyo sininga cellphone na downloadan ninyo sang aton siniiyang Bombo mobile app mga kabombo, no? Agud nga kompletos recados, agud nga ang inyo siniiyang cellphone, no, anytime dala-dala ninyo pwede gi kamuya makapamati sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Okay na kita dira. Syempre pa hello and good afternoon sa mga ara na dira karon ay ho sa aton sining Facebook Live. Mayong hapon, no, kaway-kaway ala Reyna, no, ala Beauty Tight List mga kabombo. No, good afternoon lang dira sa inyo, no. Kag subuman sa aton sining YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Sa mga nagaparisel na sa YouTube channel, hello and good afternoon, no. Kung wala pa kamo dira, kadto kamo sa inyo siniiyang YouTube application, no, kag pagkitaon ninyo ang YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. All you have to do is to look for the search engine sa inyo sining YouTube and then type Bombo Radio Bacolod. Kag syempre, ara na dira, no, ang mga programa naton, especially ang aton si live streaming, ang mga programa sa DYWB Bombo Radio Bacolod, ara na dira mga kabombo, no? So, kung ara na kamo sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, don't forget to make an LSS. Ano ganing LSS? Like, subscribe, and share. And another thing, you have to click the notification bell below in order for you to be notified, mga kabombo, no? Kung ara na may live audio streaming na, or live streaming na ang Bombo Radio Bacolod, ma-notify ka mo anytime, anywhere of the day, mga kabombo. Okay na kita dira. Tanan, no, na-welcome ko na sa Facebook Live, sa YouTube channel, sa aton sining official website on www.bomboradio.com, local website www.bomboradio.com/Bacolod. Siyempre, sa aton siniyang original way of listening, and that is through 630 kHz sa inyo si Tagsaka, lilusoan sa inyo sining radyo. Ang inyo sining radyo nga normal, mga kabombo. Nga maliso anytime, ang inyo siniyang radyo ya maliso. Di amo na iyang normal nga radyo, kung hindi maliso, ti hindi gina iya normal, no? Abnormal, mga kabombo. So, sa mga ara na dira, no? Nakapamati na sa 630 kHz sa 630 sa inyo sinitag sa radio dial. Hello and good afternoon. Ara naman tanan-tanan, no? Na-welcome ko na, mga kabombo. Siyempre pa, ara man ang aton siniiyang mga nagaparisel diri, no? Good afternoon lagi sa mga naton, sa mga kauturan naton from all over the world, no? Kag gina-invite ko man kamo, no, sa aton siniiyang mga kauturan all over the world, no? Nga magpadala man sa inyo siniiyang mga true to life story, no? May premyo man ikita o kun wala, may promo man kita o kun wala, importante ya makapautwas kita diri, no? Sort of healing process ba na naton, mga kabombo, no? Agud nga ti syempre ang nagliligad na gid man niya, so wala, hindi na dapat naton iya nga kutkuton kag balikan, no? Okay lang na iya mga naton, mga kadalagan, no? Kalipayan, no? Mga positive lang nga mga kahapon lamang naton, mga nagliligan naton. Pero ang mga masakit, ang mga madudla kabala sa mga naagyan mo sa pagpangabuhi diri sa kalibutan, ano, di mo na dapat pagbalikan ina kay nagalain lang bayang imo sini nga buot. Pero para nga mapuslan ina tanan-tanan, mga kabombong aton si makahapon lamang, better nga ipaambit ina, no? Wala labot nga makapautwas kamo healing process ninyo,
nga para nga ti bisan nagliligad na to, bisan balik-balikan ninyo ya ang inyo siniya nga mga nagliligad mga kahapon lamang pero makayuhom na kamo. Unlike sa iban nga they're trying to avoid sa ila sini nga past is because nga hindi pa nila or they are not yet they are not yet through with it, no? Kung sa ano pa hindi pa sila balaya tapos na, wala pa period at the same time mga kabombo, no, hindi pa nila mabaton ato, no, that is why nga kung istoryahan ina they're trying to avoid, no, hindi pa nila malimtan ato, ara pang hurt, ara pa ya ang sting, no, sang sinang kapon lamang nga nagaapekto pagyapon sa ila. They are still affected even until now, no, pero kung gusto ninyo nga malimta na mga kabombo, no? Pwede gi kamo iya padala diri sa inyo siniya nga mga kasaysayan, no? Abi ipaambit para nga bala na ang ginatuwag bala nga maano ninyo mabulong ang inyo sini nga kaugalingon. Face your monster in life. Face your mga hurts in life, no? Bisan kung kaisa manumdum kita, nagapugok ang aton sila dughan to the point nga misty-eyed kita, to the point nga mahibi kita, no? What silingon, hindi ka pa healed, no? In order for you to be healed, face your past and then squarely, no? Pinaagi sila mga kabombo, pwede ka mo diriya, no? Makapuluutwas agod nga part of healing process ninyo, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. At after that, makapulo pa utwas kamuti, kundi nami ng pamatyagan ninyo. And learn to forget, learn to forgive yourself, whatever it was, no? And learn to learn from it, no? Learn to learn from it. Mga lessons in life, dala na dira, no? Ang mga pumuluyo, ang aton mga nagapamati diri sa aton kahapon lamang, hasta sila ma-inspire, makuhaan nila sang leksyon kag inspirasyon mga kabombo ang ila siniiya nga mga naagyan sa kabuhi, ang ila siniiya nga mga mga naagyan sa kabuhi kamo abi nga maga-share kag ang aton si makauton nga nagapamati makuhaan nila sang leksyon kag inspirasyon para man sa ila sini kaugalingon nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, no? So, lang na, two-way process, mga kabombo. Why not, no? Sa mga overseas Filipino workers naton, mga kauturan naton sa abroad, no? Encourage ko kamo nga magpadalaman sa inyo sini nga mga kasaysayan. Not necessarily mean nga puros tutanan mga mga paghibi sa patag sang paghigugma. May ara man, I'm sure nga hindi nyo malipatan nga na puno ato sang kalipay, no? Why not, mga kabombo, no? Ipaambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Whatever it is, nga classes ang inyo siniiya nga past, ang inyo sini kahapon lamang, mga overseas Filipino workers, why gidya problema, agud makuhaan naton ina sang leksyon kay inspirasyon. Importante amo na, no? Makakuha kita sang leksyon kag inspirasyon, mga kabombo. Okay na kita dira? Sa aton sini mga dear listeners, no? Aber ipadala sa mga OFWs naton, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. In small letters, no? Siyempre pa, hindi lamang mga OFWs, pwede gid tanan-tanan na may mga naagyan sa kabuhi, no? Tanan kamo nga may mga naagyan sa kabuhi, not only mga OFWs. I am encouraging you to share your true-to-life story, no? Diri sa aton siniiya palatuntunan kahapon lamang. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man mga kabombo, pinaagi sa aton siniiya nga Facebook page, no? I-private message o kung ibutang sa inbox, agon nga makita naton. Digan idiretso sa FB Messenger man, Demes Jazz, no? Kay
nagaano man ko dira, no? Para duro-diretso sa akon. Only your kahapon lamang or mga kahapon lamang mga true to life stories ninyo. Okay? Okay na kita dira? Pwede man isulat, no? Sa aton sini nga yellow pad. Ang aton sini iya nga traditional way of writing our stories in life, no? Isulat sa yellow pad kinami, no? Hindi lang back to back, front lang tanan, no? Kay agud nga hindi siya mag-blot. In case na mag-blot siya, hindi ba lang magsinampaw, no, sa tubang kag sa likod ang inyo siniiya nga ink sa inyo sini nga ballpen, if ever nga ballpen ang inyo siniiya nga usaron mga kabombo, no? Ang ina nga ano ninyo nga mga kasaysayan nga ginasulat sa yellow pad, ipadala diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Pinaagi sa pagpadala sa aton sini nga koreo, sa aton sini iya nga post office. Hindi gani pwede man nga ipadala diri no? Kay basta importante naka-face mask lang kag maga-social distancing kita gihapon. Open gid diri si Miss Jazz, no, sa pag baton sa inyo sini iya nga mga sulat, no? Hindi gani sa nasiling ko ipadala sa post office, i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Oy, by the way, ari nang aton siniiya nga mga avid listeners so via Facebook Live, no, si Agnes Espelita. Mayong hapon sa imo Agnes sa YouTube channel sang DYWB Bombo Radyo Bacolod, ara man si Agnes sa YouTube channel sang DYWB Bombo Radyo Bacolod. Agnes Espelita. Hello Miss Jazz, mayong hapon lamang dira sa Barangay 16. Nagapamati gidiri kami sa Hong Kong. No ba si Agnes Espelita, isa ka overseas Filipino worker. Kag Agnes, nabatian mong akon siniiya nga pag-imbitar sa imo. Why not, no? Ang imo sini kasaysayan, agod nga mapusla naton tanan-tanan, no? Hindi lamang ikaw. Agnes, padala na. Dira sa may Barangay 16 ko, no, ang mga nagapamati, no, nga mga paryente, mga pamilya, mga abyan ni Agnes Espelita, no? Labi na gid si Mommy Sario, gapamati gid siya. Subong Mommy Sario, hello, kaway-kaway. Kay Mommy Sario dira. Ang nag-greet sa imo Mommy Sario, taga Hong Kong, Agnes Espelita. Siyempre pa sa Vancouver, Canada, si Annabelle Marhen. Annabelle, do you have your true to life stories with you nga hindi mo gid malipatan? Aber, i-share diri love story, young love, sweet love, mga kalutusan sa kabuhi, mga success stories in life. Agnes, why not, no? I-invite mo man si Emily, si Emily Galvan Argilies, no, together with mga classmates ko sa college, no, pwede gid, no, sa mga mga classmate naton nga ara na subong sa abroad, no, pwede gid. Annabelle Marhen, why not, no, dira sa Vancouver, Canada. Hello and good afternoon sa imo, Annabelle Marhen, no. Of course, ang aton si Bombo International Correspondent, si Ma'am Juvie Sargent, dira sa may New Zealand, watching with you on kahapon lamang, resting and relaxing right now after hours of work, no? Pahuway-huway niya nga time ni Ma'am Juvie Sargent, mga kabombo dira sa may New Zealand. Ma'am Juvie, do you have your own story to tell? Come on. Why not share it, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Love story, success story, mga kabombo, mga kasakit sa kabuhi, no, mga pagtilaw sa kabuhi nga with flying colors inyo tanan ato nga nalampuasan, no? Ma'am Juvie, why not, no? Abigail Marinas, hello. Pakitamiyaw si Mama ko, Miss Jazz. That's gonna be tomorrow. What's the name of your mama, Abigail, no? That's gonna be tomorrow, International Women's Day. Amo ginang birthday sa akon sini nga mama. What's the name of your mama, Abigail Marinas, no? Agod nga maano naton. Patamiyaw naton sa advance happy birthday to your mom tomorrow. Dungan gid ang adlaw naton nga mga kababainhan.
Si Hazel Ronquillo, first time ko nakabaton sa mensahe. Sa kay Hazel Ronquillo, Miss Just ari naman kami kapamati sa mga program, samtang pangape, aso-aso, kahumot that special aroma of coffee over the cup of coffee. Nagapamati sila ni Lola Elsa Arsenas sang Barangay Maaw, Bagos City. By the way, speaking of Barangay Maaw, may nakilala ako, no, si Sir Joel La Chica, no? Upod sa akong si sister-in-law sa eskwelahan, mga teachers gid, no? Ni Ma'am Marjorie, Ma'am Marga Madrigal, no? Dira sa isa ka high school, no? Public school dira sa may Bagos City, sa mga kasimanwa naton sa Bago. May nakilala ako, isa ka 80-year-old nga lola ni Sir Joel La Chica, si Ma'am Democracy La Chica. Di ko, wow, what a beautiful name, Ma'am Democracy La Chica. Kag sining pa ni Sir Joel, abi mo Miss Jazz, ang mga utod niya na, sanday, liberty, kag victory. Grabe nga mga ngalan, no, ka-unique. Sila nga mga mag-utod nga babayi, no, ining gina-greet naton, si Ma'am Lola Democracy La Chica, together with her sisters, si Ma'am Liberty La Chica and Ma'am Victory La Chica, dila sa may Central Maaw, Bagos City. Bao mga kasimanwaged. Thank you so much ha, sa inyo si pagpamati, labi na gid si Ma'am, si Lola Democracy. Lola Dema. Lola Demokrasya, no? Si Lola Democracy La Chica. Bao, 80 years old na si Lola. Thank you so much, Ged, no? Kag sa iban pagidiri nga mga nagapadala sa ila siniiya nga mga mensahe, no? Dugay-dugay Basta importante may ara kita sang panahon, no, to agree to you kay diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. This is the lighter side of the program, but very special, no? Because it ministers every heart and soul and life. We're talking here about life. No, ang aton si pagpangabuhi diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Pwede kita diri maka-ulo-unwind, maka-kulokanta, maka-greet, no? Kag subong man sana siling ko na maka-unwind. And speaking of ulo-unwind pinaagi sa matahom nga ambahanon, yari mga kabombo, no? Isa ka matahom nga ambahanon produkto sang Bombo Music Festival 2020. Katahom sa sining ambahanon, one of my favorites, mga kabombo, nga produkto sang Bombo Music Festival. Ang tuigan nga paindis-indis sang Bombo Radio Philippines to compose and to make a beautiful original song, mga kabombo, with original lyrics, of course, no? And if you want to know how to sing, ikaw mismo ka composer, ikaw man magkanta, amo ining aton si tuigan nga paindis-indis sa pag-compose ng original songs. We call it Bombo Music Festival, mga kabombo. Ining ambahanon produkto sang nagliga na tuig 2020, Bombo Music Festival 2020. By the way, mga kabombo, antes pa man, iyari anay ang aton siniiya nga upod sa field, si Bombo Franz Andrew Burgos, mga kabombo, no, kung sa diin may ara kita sang very special guest, kag ang aton sining special nga bisita, mga kabombo, no? Ang aton sining special guest upod sa kay Bombo Franz Andrew Burgos, si Mr. Sam Versosa, ang first nominee sang Tutok to Win party list. Bombo Andrew, come in. Bombo Jazz, no? Good afternoon. Yes. Okay. So, Bombo Jazz. Yes, sir. Live po tayo. Okay, 5 minutes lang po, sir. Live po tayo ngayon sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Jazz, na sa tapan natin, si Sir Sam Versosa, ang kilalaman nga entrepreneur Bombo Jazz sa Bugos nga Pusod, Pilipinas, no? So Bombo Jazz nagbisita din siya sa syudad sa Bacolod para sa Tutok to Win party list, no? Si Sam Versosa, amo na yung first nominee. Bombo Jazz. So may kita mga set of questions sa kay Sir Sam. For Sir Sam, Bombo Jazz. But by the way, Sir Sam, before we start for some questions,
So, Sir Sam, kamusta ngayon? Ba't nandito kayo ngayon sa Bacolod, sir? Unang-una, binabati ko po lahat ng mga taga-Bacolod, lalo na yung mga nakikinig. Hello! Lalo na yung mga nakikinig ngayon sa Bombo Radio dito sa Bacolod. Nandito ho kami para mag-motorcade at ipakilala po yung ating party list, yung Tutok to Win party list na party list namin nila Kuya Will Revillame. Ito ho yung programa namin sa telebisyon na ngayon nandito na nga po sa Siyudad ng Bacolod para iparatid yung magandang balita na mas marami pa tayong tutulungan kasi dati na po tayong tumutulong from the show, from our company. Now, we're bringing the help to a bigger place, to wider reach. Like now, nandito na tayo sa Bacolod at ayun, gusto natin pagpatuloy yung advocacy ng pagtulong ginagawa natin sa television ngayon. Nandito na po tayo sa Bacolod. Okay. Sir Sam, this is my first question for you. Okay. Sir Sam, this is my first question. Sir Sam, ano ang tututukang mga programa ng Tutok to Win party list sakaling maupo sa Kongreso, sir? Ang Tutok to Win party list, sabi ko nga, advokasya namin nila Kuya Willie Revillame na tinututukan natin yung mga kababayan natin na nangangailangan, mga kababayan natin sa mga urban cities katulad ng Bacolod, na mabigyan sila ng mga livelihood opportunities kasi ang tutok natin sa mga elderly, urban poor, pati sa mga youth. So kasama rin sa livelihood opportunities is yung edukasyon. Bago pa man kami nasabak dito sa politika, marami na ho tayong mga eskwela, mga libreng mga eskwelahan para sa mga kabataan. At malak natin pagpatuloy yung pagtatayo ng mga libreng eskwelahan po all over the country, lalong-lalo na dito sa Bacolod. But Sir Sam, speaking of eskwela, based sa record nyo, ilang schools na po ba ngayon yung Nakapagtayo na po tayo ng mga 12 na eskwelahan from Manila, Baguio, Pasig, sa Sampaloc, sa Cebu, sa iba't ibang mga syudad pa rin po. At gusto natin pagpatuloy yan kasi yung ginawa natin mga eskwela, ginawa namin yan nung pandemic lang po. Libreng computers, libreng printing, libreng internet, lahat libre para sa mga kababayan natin sa iba't ibang mga lugar at wala pang eskwela sa Bacolod at isa to sa mga una nating lalagyan ng mga eskwela. Okay. Sir Sam, another question, my second question for you is kilala po kayong matagumpay na negosyante, sir, no? So ano po ang dahilan ninyo sa pagpasok sa magulong mundo ng politika, sir? Actually, kami ni Kuya Will, wala talaga kaming balak niyan but dahil sa pagtulong namin for the past how many years, maraming nagpudyok sa amin na mas marami daw kaming matutulungan pag pumasok kami sa politika, mas malawak yung maabot namin, magkakaroon tayo ng mas maraming mga programa, resources para mas mabigay sa mga kababayan natin. Alam naman natin sa politika, talamak yung mga korupsyon, talamak yung mga pamumulitika. Kami dito pumapasok para maghatid lang ng tulong, gumawa ng kabutihan, at malagyan ng mga tapat na maglilingkod yung gobyerno natin. Kasi kami ho, tapos na ho yung na-prove na namin yung sarili namin sa mundo ng negosyo. Si Kuya Will is a made man already. Pero ngayon, sabi namin kung nakakatulong kami ngayon sa mga in our own right dahil sa success namin, why not spread more help sa mga kababayan natin, lalong na sa buong Pilipinas po. Kaya nandito po yung Okay. Sir Sam, last question na lang po, no? Ano po ang aasahan ng mga taga-Bacolod mula sa Tutok to Win party list, sir? Sana mga Bacolod na isa to sa mga cities na uunahin natin dito sa Visayas para mabigyan ng tulong. Of course, lahat yan tututukan natin. Pero special na tutok ang gagawin natin dito sa Bacolod. So sa lahat ng mga kababayan natin dito sa Bacolod, dito sa buong Negros region, nandito na po ang Tutok to Win party list. Kung napagkatiwalaan nyo na po kami, si Kuya Will, sa Wawawin Tutok to Win, nandito na ho kami. Kayo na pong bahala kung gusto nyo kaming maglingkod sa inyo rito. Tutuloy-tuloy namin yung pagtulong namin sa inyo. Maraming salamat po. Sir Sam, maraming salamat po. Okay. Thank you po, Sir Sam. Salamat po naman. Bombo Jazz, no? So, ito na batian, no? Si Sir Sam Versosa, ang first nominee isang Tutok to Win party list, Bombo Jazz. Okay. Yes, Bombo Jazz, so subantayan tani. After sa sining interview tayo mag-aupod kita sa ilaning nga motorcade, no? Kaya actually ilaning nga motorcade na di Bombo Jazz. I-check rin nila, magalibot sila sa Ipandre, sa Piladre ka mga major roads
o kung mga dalanon rin sa aton sa syudad sa Bacolod no, para makilala man no kay makita pa sa Bombo Jazz sa pila na tong mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod nga tutok ka to win party list kay Bombo Jazz nagbisita dire para sa mga Bacolod non Bombo Jazz. Balikan na karon na. Okay, maraming salamat Bombo France Andrew Burgos. Yes, Bombo Jazz, no, live diri sa dalan na ako sa pagkimantalagan ni Bombo France sa Bordos. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo France Andrew Burgos, mga ka-Bombo, Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. By the way, sa mga nagalantaw dira karon ay ho, sa aton siniiyang Facebook Live, kag subong man sa aton sini nga YouTube channel, may hapon lang gidira sa inyo. Si Christy Esteban, advance happy birthday sa akon mama tomorrow. Mama Analiza Esteban, damo sa mga naga-birthday tomorrow, no? Nga kadungan sa adlaw sa mga kababaynhan, di lamang dili sa Pilipinas, kundi sa bugos sa kalibutan, no? From March 1 until March 31, mga kabombo, we have been celebrating no sa ginatawag nga Women's Month sa bulan sang Marso, bilog nga bulan sa Marso. Pero ang aton siniiyang special day kay ginahiwat ini every 8th of the month of March, no? Tomorrow, that's gonna be tomorrow, International Women's Day. Adlaw, special nga adlaw naton nga mga kababaynhan, no? So sa kay Mama Analiza Esteban, advance happy birthday subong man si Anisita Gamboa, Miss Jazz, greet lang ako sa happy birthday sang akon anak ka si Perla Gamboa na nag-celebrate karon nga adlaw sang yasin nga birthday. Happy birthday Perla Gamboa from your mother Anisita Gamboa. Kag subong man si Ivan Cerveza, good afternoon nandira sa imo Ivan. Kag atamyaw man si ang ibang paginaton diri nga mga nagapadala si Ma'am Annabel Marhen, siling nga Miss Just, siling ni Emily. Kita niya sa Facebook mo may okay. Siling wow ha. Sige thank you so much no, salamat gid. Kag batch 83 ka man gali. Sige, you know Arman ka nag-graduate no. Mga ano gid mga kalahi gid. Batch 83, si Annabel Marhen and Emily Argelias dira sa may Vancouver, Canada. No? Aton avid listener from other places, other countries, mga kabombo. Salamat gid sa inyo. No? Sa mga OFWs, I've been encouraging you to share your true-to-life stories. Okay? Sige. By the way, Ariaw, ang aton siniyang pambukas nga bahanon produkto sang Bombo Music Festival 2020. Ang bahanon, mahirap gumawa ng kanta, king compose si Sir Edwin D. Maculangan sa West Covina, California, United States of America. Isa man ka Pinoy, pero dito na nagapuyo no, si Sir Edwin D. Maculangan. Kag ang interpreter, one of my favorites too, si Daryl Reyes. Aton lang tawon sa Facebook Live during the Grand Performance Night sang Bombo Music Festival 2020. Ang bahanon, mahirap gumawa ng kanta. Take it away, Bombo Kim. Ang awit ko pong itong mahirap gumawa ng kanta ay aking nagawa dahil sa emosyon kong nararamdaman nung ako'y gumagawa ng aking song entry dito sa Bombo Music Festival 2020. Una po ay gusto ko sanang isali ang isang love song na hindi ko natapos noon, pero nahirapan po akong tapusin dahil sa nararamdaman kong lito ako at maraming naiisip. Niaalay ko po itong kantang ito sa aking pamilya na naging very supportive sa pagka-top 12 ko po dito sa Bombo Music Festival 2020. Mahirap gumawa ng kanta,
Lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya. Di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta. Upuhan ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. There you have it, mga kabombong, aton siniya pambukas nga bahanon. Tuman katahom nga bahanon, produkto sang Bombo Music Festival 2020. Ang bahanon, mahirap gumawa ng kanta. Hi! Katahom gid mga kabombo, no? Kung inyo man ini nga sundon, nga compose man kamo dira sang mga matahom nga mga ambahanon, why not, no? Si Sir Edwin Di Maculangan, dito pa na siya nakabati sa California, dito sa Estados Unidos, kaya dito na sila nag-migrate sa iyasin pamilya. Kaya ti, kung Pinoy ka, mamati ka gihapon niya sa mga programa, diri mo, no? Ilabi na gid sang Bombo Radyo, kaya ti, avid listener gid sang Bombo Radyo, nakabati siya. Dito pa na siya nakabati, uy, may ano gali pa, indis-indis ang Bombo Radyo Philippines, no? Pinaagi sa Bombo Music Festival. Samtang ato di siya dito, nag-compose siya sa ambahanon niya. Kaya nagpauli gidiri during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2020. Mga kabombo, last 2020, nagpauli gid siya diri. No, just to watch, no? Kaga, i-witness sa iya siniya nga ano nga gin pa
dala nga ambahanon mga kabombo. And then, voila, nadala siya sa top 12. Ang iniambahanon mahirap gumawa ng kanta, no? Para sa mga God given talent people, no? Hindi na ya mabudlay. Although si Sir Edwin, hapos na ni siya mag-compose ang bahanon, pero sa amo to nga panahon, gusto niya nga tapuson na yan sininga gin-compose sadto kay para amo ipadala, nabudlayan na siya. So, ang ginhimo niya, naghimo na lang siya bag-o nga ang bahanon. Amo ni, itiguluhan niyang iya sininga real situation that time, that is very hard to compose that old song nga wala niya natapos. So, para sa iya, ginhimuan niya sang inspiration, that is why no, naghahimo siya sang bag-o nga ambahanon, gintiguluhan niya, mahirap gumawa ng kanta. Para gid na sa aton si mga pinalangga, mga tagpalamati, sa aton si Masuki, mga kabombo, no? At least naka-ulo-unwind na kita pinaagi sa aton sinimatahong ambahanon, no, nga ginapabugal gid sa Bombo Music Festival, Bombo Radio Philippines, mga kabombo. Yari anay ho, aton sining pila ka mga importante nga pahanumdo mga kabombo kaysa sining hapon ang aton sining letter sender isa ka babayi nga nagahingalan sa kay Dorothy. Si Dorothy is 36 years old, taga syudad San La Carlota. Ano ang problema ni Dorothy mga kabombo? 36 years old San La Carlota City. Aton ina hibaloon, aton ina basahon pagkatapos gilamang sining importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Bas Paradyo Bombo. Kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada Bas Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takna alas 2. Yari sa liwat si Bombo France, Andrew Burgos, upod sa kay Sir Sam Versosa, ang first nominee sang Tutok to Win Party List. Bombo France, Andrew, come in. Bombo Just, sa subong ningit yun, no, tinag-start na ang motorcade sa nga Tutok to Win na party list starting diri sa aton, no, sa may Dalan Mandalagan or sa Barangay Mandalagan sa may Dalan Lacson gini Bombo Just padulong ini sa ano ni Bombo Just, no, sa downtown area. Kag may pila pa ni Bombo Just ka mga dalan nga malapyan sa motorcade. So bilog gini nga Bacolod Bombo Just ang ilan nga or sa center ng isang city ang ilan nga pagalibutan o kung magyan sang nasilini nga motorcade Bombo Just. And then ang last stop balik dito sa office kay na consider nato ni na kaistorya, no, kag na upod si Sir Sam Versosa mo ni nga first nominee sang Tutok to Win Party List Bombo Just. So subong kay makita nato ang sitwasyon ang trapiko, ang lakas ng trapiko diri sa Dalan Lacson Bombo Just, no, do tama gid ka double sa traffic subong kay ang motorcade Bombo Just do may tatlo kita guro ka salakyan nga behind sa ila, no, because nga ang traffic grabe gid, no, ka-congested gid ang pila diri ka mga dalanon, especially diri sa aton sa may Dalan Lacson Bombo Just. Pero Bombo Just, kung i-describe nato ng motorcade nila, nag-provide sila sa mga t-shirts and mga mga giveaways bala Bombo Just, which is nga no, nga gapakita gid nga
ang support sang iban dere no nga nagupod man sa motorcade is sa tutukuin party list. Kite ang ilan nga color mo dyan sang balloons makita naton nga nagaduagi ni sang orange no kag may pila man ka mga salakyan nga nagupod man sila mo dyan nga may mga tarpaulins man sa nga nasiling ni nga tutukuin party list nga ginakabit sa ilan nga mga sa hood sing ilan nga mga salakyan no kag nagapakita gid sa ilan nga suporta sa pagupod man diri sa paglibot man ni Sir Sam Versosa diri sa syudad sa Bacolod Pombojas no so ti ginalauman sini nga tion nga ang ini nga motorcade Pombojas mangin successful kag mangin tawhay bala no kay because nga ang traffic diri sa Pombojas do hindi ginaton ni matapna no ito sige gili Pombojas ang mga pagsinumbali man sa mga salakyan kadungan man sa nasiling diri nga motorcade no sa diri nga party list nga nagpadulong diri mismong ilan nga first nominee ko nang isa ka kilala nga entrepreneur Pombojas diri sa pungsod Pilipinas. Okay. Yes, Pombojas no. So for the latest update kag bantayan man na nato karon ang ibapakita nga mga information to isa na sa lining nga motorcade sa nga tututuin party list Pombojas ini si Bombo Franz Andrew Burgos para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo France Andrew Burgos, mga kabombo. Philippine Standard Time, 37 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magadugang pagkikita sa pila naton ka mga panumdo, mga kabombo, no? Aton balikan na aton sining kasaysayan sa sining hapon sa aton palatuntunan kahapon lamang. Pagkatapos gid lamang sining dugang nga mga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo, mga kabombo, nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Number 1 Mas Paradyo Bumbo. Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2 mga kabombo. Pabalik na kita diriho sa aton siniiya nga palatuntunan kapon lamang sa gihapon ni ang inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz para lamang sa inyo mga kabombo. By the way, good afternoon lang dira sa pila paginaton ka mga nagpadala sa iya siniiya nga mga mensahe. I hope si Marian A.B. No? Marian A.B. Good PMS Jazz. Patamyaw sang amon sininga nanay. Nagapamati gid sa imo programa. Adlaw-adlaw nga tanan. Si Nanay Eni Segovia. Nanay Eni Segovia nga yara subong sa Alegria dira sa may Isla sang Guimaras. No? Bahaw sa mga pumuluyo dira, mga avid listeners man naton dira sa may Guimaras. Good afternoon lagi dira sa inyo. Labi na dira sa may Alegria sa kay Nanay Eni Segovia nagapamati gid no. Greetings coming from your daughter Marian A.B. no. Ano ning buot silingon sang A.B. man sa aton siniiya nga Facebook live sa mga aton siniiya nga mga social media. Pwede kita ya makadala kung ano man dang gusto tayo nga gamiton nga ngalan kag ano no, kag apelyido no. Ang kalabanan pero dira kabudlay basahon kay ginasuli. Like for example, si Jazz, no? Zaj. Okay, sulion ko pag ginang akon sini nga De Jesus Madrigal. Kundi daw hindi mo siguro mga ano na para nga daw hindi bala maano gid bala nga ikaw ina, no? Mga kabombo. Ti Ario si Marian A.B. Ab or A.B. So what's the meaning of this? Okay. Marian sa kay Nanay Eni Segovia dira sa may Guimaras. Good afternoon. Philippine Standard Time, 44 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo.
Yari ng aton sining pinaka menu. Okay. May harap pagid si Bombo France Andrew Burgos. Bombo France, please come back. Bombo Jazz, no? So sa aton din nga nabili na lang iba ning inoras. Actually, Bombo Jazz, ang nasili nga motorcade sa Totok Twin Party List, ari na diri subong sa dalan ket Tuslao na Bombo Jazz, no? Patulong sa downtown area, which is subong no? Sige ni gyapon Bombo Jazz din pagpanghatag sang mga t-shirts dere, no? Sa mga tawo nga malabyan bala sa nasiling nga motorcade dere, no? Well, hundreds of items naman diri Bombo Jazz ang ila diri nga pang panagtag dere sa mga malabyan bala sa nasiling nga motorcade, which is Bombo Jazz daw sino na lang kita ning makapulot sang mga t-shirts nga ginapang panagtag nila, no? So ginapang pulot naman ni Bombo Jazz ang dere ginapanghatag sang nasiling nga motorcade sang Totok Twin Party List. Well, Bombo Jazz, no? Tiari na kita dere sa downtown area, which is muna din, no? Ang ilan ning masiling naton din nga isa pagid sa mga ilang alagyan pada sa sining motorcade sa paglibot man diri sa syudad sa Bacolod para i-representar man Bombo Jazz ang Totok Twin Party List Bombo Jazz, no? So diri sa aton subong no ari na kita diri sa mga downtown area, which is sa mga Bacolod Public Plaza. So isa ni Bombo Jazz sa mga alagyan man sang nasiling ning Party List Bombo Jazz, no? Ari na kita diri subong sa tubang sang simbahan na San Sebastian Cathedral nga naglabay na diri Bombo Jazz, pila ni ka mga sakyan nagaupod man diri sa nasiling ning motorcade, no? May ang kanter to o contract ginasakyan ni Sir Sam. So dito man sila Bombo Jazz, no? Nga naga-inop danay man sa pila ni ka mga supporters sa nasiling ning Party List Bombo Jazz. Okay. Bombo France? Yes, Bombo Jazz, no? Kag live diri sa patrol ni Bombo France Andrew Burgos para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. The heat is on, no? Sa bahin sa aton siniyang campaign period, mga kabombo. By the way, sa nasiling ko ng aton sining letter sender sa sining hapon, nagapakilala lamang sa kay Dorothy. Dorothy is 36 years old sang La Carlota City. Nung duman kong La Carlota, damo na da sa sang La Carlota nga tubo, no? Bombo Kim, no? Nga tamis baya. Kaya muna kabahin sa akong sininadak-an niya nga happy, contented, simple kinda childhood, no? Together with my siblings and my parents dira sa may Maaw, Bago City, ang pagpang-us sang tubo. Dumduman ko gidni, no? Sa aton siniyang pagdako, kasimple tuod, pero kanami dumdumon, you feel good every time nga i-flashback mo ni sa imo si panghuna-huna, kag tagipusoon, ay imo sininaagyan nga childhood memories, mga kabombo, no? Simple, yet so true and full of joy na klase sang childhood, mga kabombo. Kaya mo niyo sa La Carlota City, nga puno sang matamis nga tubo, ang aton siniya nga letter sender taga diri. Dorothy, 36 years old, sang syudad sang La Carlota. Ang kasaysay ni Dorothy, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati, sa imo palatuntunan kahapon lamang. Miss Jazz, una sa tanan, nagapangayo ako sang katahuran sa imo, kag sa mga listeners sa imo programa kahapon lamang, kag sa mga kaupod mo dira sa Bombo Radyo.
Tawag lamang ako sa kay Dorothy. I'm 36 years old. Tumandok gid kami Miss Jazz sang akon siniiyang mga ginikanan sa buhi pa diri sa syudad sang La Carlota. Miss Jazz, sang buhi pang akon mga ginikanan, maukod gid ato sila nga duha nga mga tagpalamati sang Bombo Radyo. Antes pa Miss Jazz, nagapangayo ako sang katahuran sa imo ag sa mga listener sa imo programa kahapon lamang kag sa makaupod mo dira sa Bombo Radyo. Sadto Miss Jazz ang buhi pa ang akon mga ginikanan, maukod gid ato sila nga duha nga mga tagpalamati sang Bombo Radyo. Madumduman ko pa na Miss Jazz, isa sadto ka best. Hindi ko gini malimtan samtang mahamuok pa yang akon sini nga katulugon, kay ti isa man lamang ako kabata nila. Nakibut kita ko Miss Jazz, kay gulpi lamang nga nagsinggitan ang iloy ko. Nagsinggitan sa Miss Jazz, ang gisinggit niya, ang radyo ko, diin na. Ti, namurag-muragan, gid ko, Miss Jazz, grabing kubas ang dughan ko, kay nakibut ko. Kay gali, nangakig si nanay ko, kay hindi makitaan ang iyang radyo, kay gintago ni tatay ko, Miss Jazz. Amakon mo na, malaan mo, Miss Jazz, tuman to kalangas, kag sunlugano ng akon amay, sang buhi pa. Pero milang na nagakapikon ang akon sini nga iloy, sa pagsunlog sa akon sini nga amay. Di kung wala si nanay ko nagsinggitan, ikaagang banwa, Miss Jazz. Bao, ti, wala gito siya na umpawan, Miss Jazz, Kung wala ginbalik ni tatay ko, ang iya sining radyo, mawadang-wadang na sa'yo, Miss Jazz, kay balaan mo, bisan amo ni si nanay ko, pero palangga gid siya sang akon sining nga tatay. Nakitaan ko gid sa duha ko ka mga mata, samtang nagadako ako, kung paano ni tatay ko kapalangga si nanay ko. Kung sa English pa, Miss Jazz, ganito ka spoiled si nanay ko. Bisan, amo lang na ang amon siniiya nga klase sang pagpangabuhi. Hindi kami manggaranon, pero bangod kay ang amay ko, mapinalanggaon, responsable man sa pangabuhi namon, Miss Jazz. Ti, amo na daw kaangay bala, Miss Jazz, nga daw kakontento man lang sa amon, labi na gid si nanay ko nga ti daw kapalangga gid sa iya ni tatay ko. Ti amo to Miss Jazz, kung wala do nagsinggit si nanay ko ka nagwadang di ina ang iya sining radyo. Kung wala ni tatay ko gin uli sa iya kay gintago sa amay ko nga sunlugero, wala gid to wala gid na igauntat si nanay ko ya sa pagsinggit. Kay man Miss Jazz, amo na sadto ang ila sining nga banding samtang nga nagapulo pangapi. Kag nagapamati na sila sa Bombo Radyo, aga pa na Miss Jazz, tiga katulog pa ko na, hasta na sa gabi. Ahay, amo na Miss Jazz ang rason ko nga ang nangin addict man ako ya sa pagpamati sa inyo dira sa Bombo Radyo, bangod kay ang akon mga ginikanan, amo na Miss Jazz, mga suki gid nagsuod nga tagpalamati sang Bombo Radyo. Miss Jazz, daw mahibi man ako samtang ginasulat ko ining akon si kasaysayan, kay madumduman ko sila. Balaan mo, Miss Jazz, bilang nag-iisahanon ako nila nga bata, palangga gid ako ya sa akon sini nga mga ginikanan. Dumahibi ako, Miss Jazz, bangod kinahanglan ko kuntani ang ila siniiya nga bulig, kag presensya, kag suporta sa akon sini karon nga ginaagyan nga pagtilaw sa kabuhi. Man, Miss Jazz, kung nagpamati lang ako sa laygay kag panumdum sa akon mga ginikanan, Miss Jazz, labi na gid sa akon sini nga tatay nga hindi ka na sa sina nga lalaki ang buot silingon niya, Miss Jazz, ang ining napamana ko bala nga lalaki, kay ti medyo huben-huben pa ako, Miss Jazz, nga nagpamana bangod kay ti na in love ako sa sini nga lalaki, nga wala ako nakibalo nga amo galit niyang madangtan ko sa ulihi. Ti dumduman ko ginang akon si maginikanan, Miss Jazz, nga ang imo sini nga nobyo wala sang trabaho. Ag ang imo sini nga nobyo may bisyo kag inaamo ang pagpanahor. Tsakto gid, Miss Jazz, ang akong maginikanan. Kaysang nagpamana, nagpakasal kami, hindi gid ko ya mapunggan sa maginikanan ko mo. Iti syempre palangga ko nila, Miss Jazz,
kag ang ila sini pagpalangga dala na dira ang pagpahanumdum sa akon nga magpili ka, Dorothy, pili ka sa imo sini pamanahon nga lalaki nga masaguran ikaw wala sang bisyo kag responsable sa pagpangabuhi. Ti anhon mo ya Miss Jazz kay ti nadakop ko ya sang pana ni Cupido na igo gid ko sang pana ni Cupido Miss Jazz. Ti na in love ako sa sini nga lalaki nga huben pa ako Miss Jazz. Hasta na lang naging kasal kami bangod kay ti nagbusong ako nga wala sa plano Miss Jazz. Bangod lamang sa akon sini nga pagka-die hard sa akon sini iya nga nobyo Miss Jazz sadto pa lamang nga amo karon ang akon sini iya nga problema. Madumduman ko si nanay kasi tatay ko Miss Jazz ang ila sini nga mga laygay sa akon every time nga mag-ara kami bala sa hindi maayo nga sitwasyon sang bana ko. Amo na kay nakita nila Miss Jazz ang akon sini iya nga manugpangaluyag pa lamang sadto nga gimpamana ko sang ulihi, nahibaluan gina nila Miss Jazz nga tahor ining lalaki nga di. Ti ako ya Miss Jazz ya waay man na sa akon importante ha. That time ya Miss Jazz ya gapangaluyag sa akon kag daw kapalangga niya man sa akon kag gwapo ini siya Miss Jazz. In love ko ya sa iya that time. Wala ko ya sang pakialam, wala ko ya labot kung bala tahor ini siya o kung hindi, ay importante para sa ako niya Miss Jazz na in love ko sa sini nga gwapo nga lalaki nga nagapangaluyag sa akon kay nangin nobyo ko Miss Jazz agin palangga niya gid ako. Amo nang rason kung nga wala man ako ya nakapugong man sa akon sini nga balatyagon, rason man nga ti amo na natabo kami Miss Jazz nga nagbusong gid ako gilayon. Ti naglalain gid ang mga ginikanan ko Miss Jazz. Dumduman ko gid nga grabe gid ang ila sini iya nga pagkadismaya sa akon kay ti ako lang isa Miss Jazz ang ila sini nga bata mo. Pagkatapos amo ni ang ila sini nga kahadlok sadto amo na nga pila ka adlaw kun wala na sila kuno diri sa kalibutan basi magantos ako kay ang iya sini iyaya nga vice Miss Jazz no. Isa man lang niya iya sini iya nga vice and that is may pagkatahor ini siya Miss Jazz. Hindi lang pagka kundi tahor gid ini siya Miss Jazz. Ti nagwa gid ni sang ulihi sang time nga ginkasal na kami kag ara nang amon si isa ka bata Miss Jazz. Abi mo Miss Jazz sa prangka nga sugilanon daw ibalik ko ang panahon sa tong time nga wala gid ko problema sa luyo sa akon si maginikanan. Wala ako natapos sa akon siniiya nga pagtuon. Miss Jazz sa prangka nga sugilanon. Bangod kay na in love ako sa sining nga lalaki. Nagtaliwan lang tong akon si mga ginikanan Miss Jazz isa-isa pero may kalain to sang buot sa akon. Kay wala gi ko na mati. Wala gi ko nagsunod sa ila sa gusto nga ang ila sa gusto para man sa akon sinikaayuhan. Miss Jazz in tsakto gid dogin labo sa bato ang ginhambal sa mga ginikanan ko na binagid ni tatay nga amo na nga klase sang lalaki ang naluyagan mo kag amo ang imo si pamanahon pila ka adlaw ang imo sini pagsaramihay magaantos ka kay insakto gina Miss Jazz ang hambal sa mga ginikanan sa mga katigulangan no nga ang mga ginikanan niya na may wisdom bala when it comes sa ila sini mga kabataan. Eti wala labot nga may edad na sila. Ang ila man lamang concern amo ang kayuhan para sa ila si mga kabataan. Sa karon Miss Jazz may ara na kami sang mga kabataan sang bana ko nga nagainugtas gid ko Miss Jazz kay ara balang ahaw-ahaw na lang gid nga amo na ang iya sini nga kinitaan pero ibakal o i-ano niya pa na Miss Jazz itahor niya pa na, ipanahor niya pa na Miss Jazz. Imbes nga ibakal namon sa amon siniya nga bugas kag kalanon kay ang amon si mga kabataan Miss Jazz mga huben pa ibakal niya pa na iya or i-ano niya pa na iya Miss Jazz sa iya sini nga pagpanahor. Imbes nga magpaulit na siya may dala na siya wala na lang
Kaya amo na Miss Jess nga gahibi na lang gid ko na sa masami. Hasta subong amo ini ang akon sini nga sitwasyon. Mayo lang na Miss Jess kung wala man balasang may maghagad sa iya kay makapauli na siya sang tadlong diretso sa balay, may itunghol sa akon nga kwarta, kung ano dang iya sinikinitaan, mayo lang na Miss Jess. Pero once gani nga hagaron na siya sa mga tahor man da namon nga mga upod diri sa amon abi nga lugar Miss Jess mga kumpare ko man gani sa amon sini kasal, kilala man ni nanay kani tatay ko sang buhi pa to sila. Kaya amo gini silang gatod Miss Jess. Kay imbis nga mapuli na diretso sa amon si balay ang bana ko, agad hagaron pa na nila kay amo to mahampang na sila Miss Jess kag hasta na lang nga maperde ang bana ko. Okay lang na ako magdaog man siya Miss Jess iti suntok sa buwan na iya Miss Jess nga masigurado mo nga magdaog na siya. Depende na sa dalagan sa iya siniya nga paghampang kag pagpanahor Miss Jess Ti kalabahan na iya Miss Jess. Magpauli na siya, wala gid siya bilin. Bangod kay ginperde niya sa iya sini nga pagpanahor. Sa karon Miss Jess amo ning akon problema kay ti nagadagko ng amon si mga kabataan. Ano na lang ang akon sini iya nga mahimo sa mga kabataan ko. Okay lang na Miss Jess kay ako ya makaagwanta ko sang gutom. Kay ti dako na kuya kabalo kuya magpangita dakon anong akon sini iya nga pamaagi agud lamang nga hindi ako magutman. Yung akon si mga kabataan, ang amon mga kabataan Miss Jess among naluuyan ko. Okay lang na bala kung may ihatag siya sa amon, pero kung wala gig kuya Miss Jess kay sa nasiling ko na gani. Wala ko katapos sa akon sa pag-eskwela, pagod kay ti amon ni naggugma temprano pa, wala na mati sa kay nanay kag katatay ko. Amo ni Miss Jess ang gwa ko. Sa subong Miss Jess nagaugtas ako sa bana ko. Hasta san uayhan ang ako si pag-ugtas. Pero ginapanumdum ko ginaan siya Miss Jess. Nagsulat ako Miss Jess agad nga makapulo pa utwas man. Kapangayoan ko man sang laygay. Tubtub naman din ako si pagsaysay, madaong nga salamat ang tagpadala. Dorothy, 36 years old, sang La Carlota City. Madaong nga salamat Dorothy sa imo sa iyang kasaysayan, no? Baw, ining gugma nga ni. Wala ko daya gina-exempt ang kagalingon ko ha. Tanan kita, once nga gugma na gani ang paghahambalan, baw, hahamaking lahat. Masunod ka lamang, no? Amo na ginatawag mo, amo na sa Tagalog pa. O pag-ibig na makapangyarihan, hahamakin ang lahat. Masunod ka lamang. Yanuhon mo na, Dorothy, no? Kaya mo na nang imo sininga sitwasyon. Dira mo na-realisar, amo na ginatawag bala nga sa ulihi na ang paghinulsol. Dira ginaya sa masami. For at least naghinulsol ka. San sa wala ka gidya na ka marasmas nga amo na galing imo siniginhimo, no? Amo nang imo sininga nangin desisyon nga sala, no? Mahay na lang nakamarasmas ka, ulihi na lang ugaling. Ang imo da himuon Dorothy kay ara na, no? Mag-ano ka? Wala mo din nabutang kung pila ang edad sa imo mga kabataan pero naghambal ka nga huben. Kung pwede pa lang mangita ka man sang imo palangitan-an No, kung pwede pa lang yati madala mong kabataan mo pila sa kabilog, anong ila sining edad. Kag pagkatapos, kung pwede pa lang, wala kang gida pamilya nga iban, no? Ayo gali, no? Kaya ti single, unika iha ka sa mga ginikanan mo, nagtaliwa ng mga ginikanan mo. Bisan sa mga paryente mo, ibilin mo sila, mangita, kaya palang itanaan mo Agod nga, maano man ang imo si mga kabataan, no? Makapiyan-piyan, kag kung nagutom sila, hindi ka na magsalig sa bana mo nga, may pagka-irresponsable, bangod kay tahor ini. Amo gini masami mga kabombo, no? Sa mga nagalantaw dira, makakuha kita sa leksyon kay inspirasyon sa kasaysayan ni Dorothy. Hindi magdaso-daso sa paghigugma, no? Luyag ka, luyag. Ang luyag mo matahaw la na iya. Ang luyag mo matahaw la na kon nagakalam ng imo siningatyan. Ang mga kabataan mo nagakalam ng matyan, nagahinibi, nagainaway ka mo sang bana mo, di nadada ang luyag kung kaisa ka
galumpat pagwa no sa bintana, no? Amo na ginatuwag ko nung when poverty knocks at your door, no? The love within flies out the window. Bangod sina, mga kabombo. So sa mga kabataan, amo lang ning akon since we're running out of time, amo lang ni ho sa kasaysayan ni Dorothy, amo ning aton sini nga makakuha diri nga leksyon, no? Antes pa man, dumdumon ninyo na si nanay kasi tatay ninyo nagabira-bira agud lamang kamo ang mapaeskwela. Pabutangan sang alam ang inyo siniiya nga utok, kinahanglan dra kamo anay, no? I-prioritize ninyo ang inyo sini education sa mga bagong henerasyon dira nga di may tsansa pa ya nga makakadto sa eskwelahan, no? Bisan may pandemic, ginapaeskwela sa mga ginikanan, bisan ano kabudlay. Grab that opportunity. Nga tapuso ninyo ang inyo siniiya mga edukasyon kay pila ka adlaw amo na ang inyo siniiya nga liave, no? Nga sa paglabot sa inyo sini mga handom sa kabuhi. Hindi anay magdaso-daso, no? Hindi anay magdununubyo nubyada. Okay lang na kung ang iba niya ti naganubyo sila, pero ginahimo nila inspiration. Wala gid bala nagapadalom, pero once gani amo ning ang tendency mo ang hubin once nga mag-ulo intra sa ginatawag nga gugma, nga butsog na, hindi na ya siling ya makapugong pa, no? Although nga ti amo ning natabo sa kay Dorothy, no? Wala gid nakapugong sa gugma, nagdesisyon nga magpakasal bisan huben pa, bisan wala pa siya nakagraduate o nagbusong ti amo ni, diriya na realize kag diriya madumduman ang mga laygay ni nanay kag ni tatay niya. Nasang una, ginapabungol-bungulan niya, subong kay mga kabataan na siya. Tiyan po na ano niya, na-appreciate niya ang laygay sa mga ginikanan niya. Gahay, amo lang nikuntani ang ginasaligan niya magbulig sa iya, pero lunsay na nagtaliwan ang iya mga ginikanan. No? Dorothy, hindi lang madulaan sa paglaom, samtang may buhi kita. No? Samtang buhi, sige lang, no, magbakas ka. Hindi lang kaya magsalig sa bana mo. Pangita ilang pamaagi, pangita kami Diyos, nga makapangita ka man da sang imo siniya nga palangitanan, para nga bisan pila-pila lang da, no? May igasto ka man sa imo mga kabataan nga nagasalig sa imo. Be strong, Dorothy, no? For the sake of your children. And don't forget to pray for your family, for your husband, nga makamarasmas ina. Asa san o galing imo siniya nga pag-antos, pero sige lang. Ang importante, kung kaisa, gadaho na siya, papahanumdo mo siya sa adlaw-adlaw nga tanan, no? I-remind mo siya nga, hindi ka nalang magpanahorda, ang imo kwarta, ihatag lang sa akon, kay pag ginasagod pa nga mga kabataan, abi magbag-o ka na. Magbag-o ka na. Hambalo mo siya adlaw-adlaw nga tanan, no? Dorothy, hambalo mo tong iya, sini nga mga amigo, nga hindi na iya paghagaron na. Nga magtungits, magbaraha, magmadjong o whatsoever, no? Nga klase sang panahor, hindi nang siya bala hagaron kay gapuli man siya diretso, no? Inaya kon mahagaranti amo na na Dorothy, don't give up, no? May tsansa pa. Magbago ang bana mo kag may ara pa tsansa. Be strong para sa imo si mga kabataan. Wala ka na sa may mahimo pa. Ara sa imo ang pagsalig or ginasaligan ka sa imo mga kabataan. Di ka na lang magsalig sa banda mo, pangita ka trabaho mo. Kung may mga buot-buot na ginman ang imo siniiya mga kabataan, pangita kaya trabaho mo. Dorothy, no? At sige, wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Antes pa man ari-ana yung aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is all about our being conquerors, no? We are more than conquerors sa sining nga kalibutan mga kabombo. Kung ara kita sa mahal nga makaako, kung ang Dios nagapangabuhi sa aton nga pagpangabuhi, sa aton si tagipusoon, sa aton si panghuna-huna, we are more than conquerors. Bisan ano kabudlay kuha-kuha. Romans 8:31-32 dira nagasiling. What then shall we say in response to these things? If God is for us, who can be against us? He who did not spare his own beloved Son, Jesus Christ, but gave him up for us all, how will he not also, along with him, graciously give us all things? What then shall we say in response to these things?
If God is for us, who can be against us? We are more than conquerors, mga kabombo sa sininga kalibutan. All we have to do is to exercise our faith bilang mga kabataan sa Diyos. May Diyos kita yung kinasaligan. Bisan mapatay-pataya, hindi ta maano. May ara kita sang pihak nga kinabuhi. Kung sa dinupod nato na aton sining nga buhi. Kang mapinalanggaon nga Diyos mga kabombo. Wala kita sa panahon is bye-bye ta na. Iniasagyapon niyo alaga sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1!